Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Anom na kaadlaw, ika-anom palang adlaw sa home quarantine, mga kaaksyon sa Enhanced Community Quarantine nga ginatawag, no? Sa ECQ, ika-anom palang kitang nga adlaw, kabay-unta nga talunsay lang initubtob nga matapos ang 14 diyas. Pero wala pa na piho kung pagkatapos ang 14 days, rekta pagid another days, mga kaaksyon, no? Pero mas mayo gid nga nakapreparar lang ang halos kalabanan apisar nga maro sa lima o ang sitwasyon subong, no? Tama ka record sang sitwasyon subong, especially tagtaganay sa mga pagkaon dira kag iban nga mga goods, mga kaaksyon sa mga kabaranggayan ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag sa bugos nga Region 6, kag hindi lang gani sa Region 6 mo, sa iban nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Sa mga kaaksyon ta dira, steady pulse lang sa may mga palanyagahon pagamatamat na panyaga. Ang iban sini nagkatapos na gidman, ang iban sini wala pa. Nagapangita pa sang kinawala. Ayo. Ganon taniabi kay baho kabudlay kong kay isang pangabuhitang kon remedyo general. Amo lang ni
kung kaysa may isa ka tiligangon, may duha ka tiligangon nga makita mo sa normal mong pagpangabuhi kada adlaw. Ati dugangan sining sitwasyon subong nga daw ka sa limuot gid mga kaaksyon. Ro budget lang anay. Pag pinitin siya kay tiway man ginapangayo sang halos kalabanan nga magtupa ining balatian nga ining COVID-19 mga kaaksyon nga virus. Wow. Virus palayo. Kadamo na sa mga kauturan tang nagapinitin siya sa mga kabarangayan naton diri mga kaaksyon, no? Sige, sa sining adlaw dalunta mga balita, mga latest nga mga informasyon diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Padayon nga nagalighot man ang aton sining patrol diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kung mangita ka lang reklamo sa pagdamo reklamo, especially ang tagtaganay gid, no? Kay ti amo man lang ning isyu subong mo ang tagtaganay ti si Action Henry Espulgar sa aton sining master control among nagasabat sa mga mga tawag ayo. Di kami gabantay man lang kami mo sang mga sitwasyon sa palibot sang syudad kag ginakuha lang namon ang detalye sina mga kaaksyon kag ginapadangat namon sa concern nga mga officials sang syudad o Banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, especially sa mga barangays nga natungdan, no? Amo man lang na mabulig namon sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Sige, inopdaray kita, tubdob kita sa tak na launa karon nga udto diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Mga POMs nga nakatapos quarantine sa Mambukal ginabisuhan nga maghimo precautionary measure sa ilang balay sa sulod sang isa ka semana. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Delo Salazar, Presidente Rodrigo Duterte gindayaw ang tikal ni punong barangay Andre Familiaran sang barangay 13 sa pagpakig-away kontra COVID-19. Samtang kung may ginadayaw ang presidente nga barangay kapitan, may mga barangay kapitan diri sa Bacolod daw ma-resign na iya. Na may isa ko kakilala diri sa Bacolod nga barangay daw maubos na kag mautod ng ugat siya sa liog kaugtas daw mabiya na sa iya sining pwesto. Ayo. Relax ang tagipusoon takap relax lang lapit lang di sa amo, no. Sa BCPO naman nga balita sa Bacolod City Police Office, BCPO Director Colonel Henry Viñas pabor sa plano nga ang tanan magtakod sang face mask. Ara na gani, mayara na nga direktiba nga aton sining lokal nga gobyerno dapat suksok gid, no? Both ni Bacolod and Negros ni mayara ng face mask nga gin-implementar nga dapat maghukas gid sang tabon sa magbutang gid sang tabon sa nawongkon magwa ikaw sa imo sining puloy-an. Samtang sa balita naman sa Nokpo, igabalita ni Aksyon Brian Morden mangunguma sa Banwa sang Inubahan ginlabo sang iya duwa ka stepbrother patay. Samtang balita sa patrol hibaloon ta karon dugay-dugay ang paglagulag ni Aksyon Alvin Graba sa palibot sang syudad sang Bacolod. Upod kay aksyon ni Neo Bugina, hibaloon ta karon kun din silang area. Kag ano ang observation sa aton sining patrol sa day 6.
Samtang sa balita naman sa special assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hopon, DTI Negros padayon nga nagabaton sang online application para sa mga kompanya nga luyag makakuha sang IATF permits para sa pag-transport sang ila mga produkto. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Tomon Forte sa Dakbanwa sang Sagay. Isa ka prime mover na tumba driver Pilason. Ay, perti, no? Sang motorsiklo, guro ni. Sa balita naman sa syudad sang La Carlota, pito ka persona dakop sang kapulisan matapos maaktuhan nga nagpanahor sa syudad sang La Carlota. Ay ho, ining panahor blay paiway ninyo ni. Kay ba, amo na ning ka budlay sang sitwasyon taga panahor pagyapon. I-prepara na sa pagkaon. O kung sobra ihatag sa nagakinanglan, di kay magpanahor paimo iya nga. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, DFA, ginpapauli ang masubra isa kagatos ka mga seafarers gikan sa Spain. Kagobyerno may pundo bisan palawigon sang 2 ka semana ang quarantine sa Luzon. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinigid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mahina ang kalaban, relax lang. Relax lang, samtang ragatimo-timo, bisan ginagmay lang. Tubtub man makalampuwas lang sa gintalana nga ECQ. Parang bisan paano sa sulod sang 14 diyas ni basi maghagan-hagan man kag mangindulaan na si COVID-19 kundi mas mayo. Sige, mga detalye sini karon lang dugay-dugay, mahina ang kalaban. Standby mga kaaksyon ha, sa pagpanumbalik naton reports gidayon sa mga reporters assigned na sa ilatag sa mga areas of assignment. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa bilang importante ng mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus.
Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi... Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:19 na nga oras diri sa aton sining pagpangalagad. 11:19 na. Saway pa magka-preparar na sa palanyagahon pag-preparar na kung may palanyagahon pero kung way basi pa karunan man lang na basi karon dugay-dugay may ara man lang mag-aabot gayuhom lang ko sang mga problema nga daw hindi mo sampagar no kay kung lantawon mo lang ang problema ba do pati ikaw daw ga problema man no? Para sa complete nga management sang inyo liver detox mag DTX 500 capsule kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na kada adlaw. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center diri sa kay aksyon na Dorel Cabato. DFA o kung Department of Foreign Affairs papauli ang masobra isa kagatos ka mga seafarers gikan sa Spain no kag gobyerno may pundo bisan palawigon pa sang 2 ka semana ang quarantine sa Luzon. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita nasyonal gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Dorel, good morning. Yes, Action Rex, mayong aga agsaton man nga mga tagpalamati. Balita na nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpangunahan sa karon sa nga Department of Foreign Affairs sa DFA ang pagpauli sa 123 ka mga Pilipino nga marino gikan sa pungsod Spain bangod sa paandam sa coronavirus disease 2019 pandemic. Magluwas in Action Rex ha sa 800 masobra 800 ka mga seafarers nga nakapauli na nagligad nga Abril 2.
Mayara sang 64 ka mga crew members ang gikan sa Marelia Celebration, kag 59 naman ka mga crew members ang gikan naman sa MV World Odyssey. Ang amo nga mga marino ang ikaapat na nga batch sa mga Filipino crew members nga ginpapauli sadtong Abril 12 na silinggo na. Madumduman nga nakalabot na diri o nakapauli na diri sa Pilipinas ang 454 ka mga crew members sa Norwegian Dawn kag Star. 446 naman ka mga crew members sa Harmonia, Meraviglia, Seaside kag Divina Cruise Ship. Kag 79 naman ka mga seafarers gikan sa Carnival Pride, Carnival Panorama, Carnival Horizon, Carnival Breeze, kag MS World Odyssey ang nag-abot sa Clark. Sa pagpakigabulig sa nga DFA sa Philippine Embassy sa Madrid, Overseas Workers Welfare Administration o OWA, kag ang local manning agencies gani natigayon ang pagpapauli sini nga mga sima akon Filipino seafarers. Bilang protocol, ining mga nag-arabot ang gikan sa Spain, labi pa subong nabaluan nga ang Spain ang nagapangduwa sa Estados Unidos sa may pinakamadamo man nga kaso ng COVID-19, sila ang igapaydalom sa 14 days quarantine antes ini sila i-qualify o kung pwede nga makapauli sa ila nga pamilya. Samtang sa dugang pagid nga balita, nakahanda ang gobyerno sa paghatag sang social amelioration para sa mga pigado nga pamilya nga Pinoy in kaso gid man nga mapalawig pa ang enhanced community quarantine bangod man sa gihapon sa paandam sining COVID-19 pandemic. Ini ang ginpahayag ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda matapos niya ginrekomendar nga palawigon sang duha pagid ka semana ang enhanced community quarantine sa bugos nga Luzon nga dapat kuntani matapos na sa Abril 14. Ginpahayag diri ni Salceda nga sa idalom sang Bayanihan to Heal as One Act, duha ka bulan nga paghahatagan sang 5,000 tubtub 8,000 pesos nga cash assistance ang mga pigado nga pamilyang Pinoy sa tunga sa nagapadayon nga pagpakig-away sa krisis nga tugas ang COVID-19. Ang mga sunod sa iya wala sang problema in kaso nga madayon ang extension sa enhanced community quarantine sang duha pagid ka semana. Di una na ginpalayag din ni Salceda nga magaresulta lamang sa wala nga progreso sa pagpakigbato sa COVID-19 kung premature pa ang pagkakasining o kung paglift sining enhanced community quarantine. Samtang update lang ko sa nga global nga record sining nga COVID-19 kay man sa karon 1,098,456 na ang infected sining nga coronavirus disease ya section rek sa bugos nga kalibutan. Ang nagkalamatay naman naglambot na sa 59,162 o kon 59,162. Ang mga naka-recover naman naglambot sa 228,923. Samtang diri sa Pilipinas, sa pinaka-latest ang kaso naglambot na sa 3,018. Ang mga nagkalamatay 133 kag ang mga naka-recover naglambot naman sa 52. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:25 na. May mga additional naman nga mga food packs nga ginapanghimo. Subong ginapang plastar ang mga barangay officials diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Second batch niya para sa mga food packs nga mga para ni Gurin panagtag sa dason nga simana naman sa isa ka simana, no? Tapos mayara man nga ginapang sorbet form ni sorbet form ining taga para sa 5K kag 6K nga money, no? Lantawon ta niya kung anong madangatan sini, no? Ay kasadya lang yung tao, no? Salang mga ibantang mga pumuluyo bangod sining sitwasyon subong, no? Kadtuan tabing patrol tahi balon tabing sitwasyon upod ga aksyon Alvin Graba
din sila subong nga area nagpanglutihot kag iban nga mga areas diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Diri sa syudad sa Bacolod ya namilag-pilag ang mga salakyan nga mga pribado kag mga tricycle kag single man nga motor. Namilag-pilag hindi gid man tama gid kadamo mas manami ining bisan paano ara lang sa ilatag sa ka mga puluyan. I-check tabi nga to sila nga patrol web aksyon Alvin Graba kag aksyon ninyo Bugina. Kung din silang area aksyon Alvin. Yes, action Rex ang patrol ari diri sa area sang circumferential road Banga PM no sa barangay Takuling sa diin subong sini action Rex kita gapatilong for the meantime pero ang mga pulis gapatial sa init no. Grabe no. Vertika initaan action Rex diri sa area sang circumferential road action Rex. Ang nagalabay diri mga pribado nga mga salakyan, mga truck sang tubo kag iban pa nga mga truck. Dala action Rex ang pila mga goods wala. Ang iban i-deliver sa sur, ang iban area halin sa sur i-deliver man. Action Alvin. Ang live mo da kuno burot-burot do ara ka sa Masingganer kaliog tada hukas ang imong komunikasyon da kung anong ginakabit mo da sa cellphone mo nga may live. Subong gain kakaso na ako niya mikropono. Ate mo ng microphone. Huksa lang nanay. Yes, yung kakasubong niya okay na no. Sa Facebook Live. Okay na sa Facebook yes. Live lang. Action Rex. No, nakita natin diri Action Rex harap mismo sa pangasandalan nga magluwas mga nagalabay ang bisong tubo, mga truck. Ang ara sa tungasang dalan napahamtang kining check-up points. Ang ginaman man mismo, I think ari nakita ko kagina si Sir Bonilla, katuan tabi si Sir Bonilla kay nagalabay diri. Antes mag-diretso kay diri dam Action Rex halin sa sur nga wahin sang sa sur kag sa north mani kag ang central kay daw mo na da north south kag central ginadang nagalabay sila. Yes sir, diri sa may south portion. Ang tubuya nga naglabay. Sa south ni halin. Sa south. North. Subong Action Rex. Facing kita sa south portion, no? Sa palangdaan may mga ginapara nga mga tricycles gina-check ang mga motorsiklo gina-check up man mismo sa mga kapulisan this time makitanta pulis kag ang iyasang bitaw ang pulis ara magtungasang dalan now this time Action Rex facing kita sa norte kadto man kita mismo kay police senior inspector or rather police captain Elber Bonilla. Ara siya? Ari guru si Sir Pedro, daw si Sir nakitaan ko kagina mo. Sir Captain Bonilla, nag-wave na siya Action Rex, no? Kay gasin niya, kaya sila nga mga men. This time, kumusta kong tabi si Captain Bonilla? Sir, live kasubong sa Action Radio Bacolod. Sir, kamusta ang sitwasyon sa imo sining area, sir? May gusto Action Rex. Yes, may to sir. Palamating sang Action Radio nag-house. Dito parte sa area to sang Banggabilin no kapulisan naton diri padayon niya ang checkpoint. Pinasik nato din kanang niya mga salakyan pag nagalabay diri whether may dila sila sa mga quarantine pass. Kagining may mga kainipit man niya sa mga cargo, telecommunication, mga medical naton reflowing na nila nga nakatirikay si Mayor nga aton nga General Director sa agi sa aton nga City Director nga kunin nga mga persona nga mag-agi sa daan sa Central para diretso nila kapag alabay action na Rex. Sir, kamusta? Inyong mga naglalabay diri, anong mga priority pwede makalabay along sa inyong nga lugar? First priority lang. Basta order sa aton nga busing, ng aton nga Director nga tanan nga mga medical kasi sila rin naghahatag sa panguna sa mga pasyente naton. Tagaan din sa importansya. Sa mga pagkaon nga nagay-nagi, tagaan sa importansya kasi sila na nag-supply sa pagkaon diri sa isla sa Negros na sila sa Bacolod. And at the same time, yung mga telecommunication, yung mga cargo, diretso ni sila para although ka nagkakanda
kita na point, hindi man ma-ampere ang industry hydration. Nakita natin, sir, pagkakita sa pagdan ng patrol karon, yung mga salakyan sa tubo nila, sir, yung mga truck going north. Sina, sir, dapat check pa company, pamagkutol, kung wala may mga quarantine pass ng sila, sir. Bali, although ang mga cargo ni sila, no, yung as long as nakita natin ng ilang mga salakyan sila, ay nakapaskil na dira ng mga banditer, tinignan sila dira. So, bukling yung pinina, pangayos na ni sila sa clearances sa mga syudad, sa Banwa, kung sabihin di sila nagalina sa action. So, initial, sir, may mga problema kita nga nakitaan, natalupangdan. At the same time, nasulap ng mga problema along the roads, especially din sa atin nga check-up area. Baliti, so first na ito nag-implement ng ating inhan sa community quarantine. Kaya ragin man tingkit yung mga pumuluyo doon nga nag-registeran sila na hindi sila mag-cooperate. Pero sang nakita niya nga para manigili sa bugos nga pumuluyo sa siyudad ng Bacolod, daw na-appreciate mo nila kasi nakita mo naman ng mga tao din na ginagi stop ni sila kaya nakita man nila nga ang atong mga kapulisan diri sa area ang mga volunteers 24 hours na di nag-servisyo sa nila kaya iban ganin naghatag man din sa itong pagkaon mo diri amo ni siyang ako nga pasalamatan natin diri sa area natin kay at first, mga pumuluyo, medyo bugas sila, pero subong nakita na nila ang importansya sa mga checkpoints nga gipangutang diri sa area. Oo, sir, talking about sa paghahatag sa mga pagkaon, tubig, sa mga frontliners sa amay nila. Kaya makahatag man siya sa moral para sa tanang ng mga frontliners sa amay nila. At siyempre, para sa pagpatikan ka, agapati ang kabala sa init, hindi malikawan nga dehydrate mo so tubig number one kinanglanon mo ginasya bonus na lang na kung ang mga pumuluyo nga nag-agi diri gatag pagkaunti ginapang-divide mo na sa ng mga volunteer train yung mga nag-duty diri sunday. Oo, so iliyasan kapatimaan man sir nga nagahatag man sa nagahatag man sa kapatid man sa tropa nga maka-gravid sa ilalim ng populasyon. Kasi siyempre, paagis ang suportar sa mga pumuluyo nga nag-agi diri, suportar sa mga salakyan nga nag-agi diri. So, doon nga ato ng mga kapulisan, ng mga volunteers natin, kapoy na siya, pero tungod sang pakitibo lang ginapakita man sa mga tao nga nag-diri, nag-agi. So, inspire kita magtrabaho, so doon nga babad kita diri sa init. 24 hours ang inyo sininga pagbantay, sir? 24 hours ni siya, wala ni siya sang action. Oo, pero pahuway, away kita pahuway. Bali, may relief ang atong nga pulisan. Maka-relax lang dayon Oo, tapos maka-relax mo kay tapos balik naman dayon, sir. Oo, problema nga ang frontliner natin ding manuna tong balay. Oo, gani man. Oo. Anyway, sir, isang sir, okay, padayon ang paglambiyong isang grupo, especially sa mga lugar din may mga tao nga nagalagaw. Ano ni sila sa karon, sir, dapat pag-ilayo. Kaya sabi na, kahamo rin kagabi na isang kaagahon, it seems mga around 50 ang nagalagaw. Oo, pwede ang atong siyudad ng Bacolod, nagpagawa ng isang EO number 56 mo nga ang aton nga curfew is 24 hours na. Pero tiniraman mo lang action rek. Kami sa barangay Kapling nagtukod kami sa bagong grupo yung mga riders. Oo. More or less nga 30, kabilog nga pumuluyo ang mga riders nga pwede na sa trabaho subong nga mag-volunteer sa dito sa syudad sa area ng barangay Kapling para magbulig pang hindi ni sila magkita. May istorya sa mga pumuluyo nga ragatambay sa dalan yung magtululod. Kasi kung kapulisan lang ang barangay, medyo malapad-lapad din aton nga area mo. So, kanami, diri sa amon area kasi nakita sa mga pumuluyo nga sila nila mag-volunteer para nga mas short na aton ang time. Hindi na aton nga palawigo na kasi next magnawig niya siya, damo nga pito sa aton nga mga buhay na igo ni trabaho naton ang ekonomiya, ang edukasyon natin.
Gani man. Isa lang action Alvin kay Sir Dira. Sir, nakita ta diri sa video yung tracking exempted na wala gina-check ni labay lang ni sa area ninyo. Ang ano sir, kamagin? Ang tracking planning nagalalabay ni kag iban nga mga private nga mga vehicles ni daw wala man gina-check ni. At long kung may mga kuwanti sila, ginatanaw na sa atong mga kapulitan kung may mga paskil sila bala. So, direkto na sila kay Ete, may order na ang atong city director, may order man sa mabaw nga kumakita na sa direkto lang para hindi na mahamper ang ilang pagbiyahe. Ay nang may mga placards natin, may mga private nga galabay sa likod mo da, sir, nga daw okay man lang. Di na lang ng checkpoint mo dara sa tubang mo kung sa likod mo. Ari na dire from north na nakita mo naman sa may paskil ko siya. So, direkto naman na siya. Ang parang sa iban, pwede na siya siya right. Okay, sige. Sige. Sir, finally, sir, kasi may panawagan ka sa ating siling mga kauturan, particular din sa inyong constituents sa area, sa area sa Katuling. Quality panawagan natin hindi lang sa area sa Katuling, sa area sa Pagwas na sila itong Bacolod, nga uginan kami ang programa sa aton mayor ng aginhan sa community quarantine para mag-short na ending. Kung sigit pa ka mo maglambi yung dalan, wala lamang ka mo sa ginahin mo, malawig mo siya. Ang number 1 yung tiktos ni gutom sa sila ng Bacolod. Daligi lang kay balikan ta si Action Alvin Graba sa nautod nga balita gikan sa area sang barangay Takuling, no? Kay pamangkot ni gali kay ang tricycle, ang driver sang tricycle kung may QP quarantine pass kag ang pasahero ya sini or nagkasakay siya mayara manabi kung pwede na duha ka quarantine pass Action Alvin liog ta labi mangkot kay sir. Sir, ang mga nagadala sang tricycle nga may dala sang quarantine pass, kinausisa sa pagdidinis sila, sir. O ginausisa sila kahit kung may quarantine pass ka, hindi ka silingon nga makalambiyong ka nagyapang student sa Bacolod. Kahit may na-designar lamang nga oras nga makapangumpra kita. So, silingon din although number 1, may quarantine pass ka, pero kung wala ka sa oras nga nagalakat, silingon, kadakot nagyapon sa kurpyo. Kahit may na-designar kita nga oras para nga magpamakalang. So, Anong nga oras na, sir? Niyara kita ginatagdara nga sa kagaon hasta lang alas 4 hasta alas 10 pangumpra. Tapos sa hapon niyara naman mo. Alas 3 naman hasta alas subla kung alas 10. So kung magpasado ka alas 10 na sa ngaga kang magladay ka na, questionable ka na. Oo, kuwan ka na curfew ko nagyapon na sumre. Okay, sige. Oo. Pero okay lang na maglabay da nga within 5 to 10 or 4 to 10 da nga may ara QP ang driver sang motor kag may QP man ang iyang pasahero abida o kung nagasakay sa iya. Pwede na sumre. Ang purpose na makadto ka sa libertad ng mangumpra. Pero kung naglabay ka diya, huwag kaya sang means nga malakat sa libertad ng mangumpra, mabakal ka sang bulong, butilingon, dakpon kaya gyapon. Okay. Dati ang purpose na sinuwik ng quarantine pass, mabaklo mo ni mga basic commodities mo, parisang bulong, pagkaon, bakal ka tubig. Pero kung di ka malo ka sinuwik ng iba ng mga tao, ginarason nilang quarantine pass. Kaya sabi nila, kung may quarantine pass na sila, exempted na sila maglambiyong. Kung nila naintindihan ang insulat sa likod. Ano, why ginabasang sa likod mo? Ang atubang na. So, pagbato nila, excited na sila, kaya pinila makalagaw-lagaw na sila. Sige, sir. Thank you, good sir. Thank you, sir. Yes, action na, salamat yun. Thank you, good. Yes, action na, Rex. No, sir, thank you, sir. No? So, ang sitwasyon diri, action na, Rex. Si are mong kita sa sandalan ka pati tinga why gid kuno pati algid sa init mga kapulisan tada kag mga multiplier force dra sa area mo sa Takuling. Yes, sir. Oo, pati algid sa di ka rin exact location mo Action Alvin? Arkita diriya sa Circumferential Road, Banga M.
Bangga. BM. BM? Bangga BM. Dagit sa may Oo. intersection da? Yes, sir. Kung sa No, intersection... may gasolinahan sa Piak? Unhan pa to, Ocean Rex ang... Okay. Ari diriya sa, kung baka, iniya, second road na yun. Kung palat side ka, second road, sa Puente Villa, Piak naman, Bangga, BM mismo, pasulod na mismo sa BM, Ocean Rex. Okay. So, ang sitwasyon diri, pratika hindi, no? Bisa sa aksyon ninyo, at unsing cameraman, makasyagan naman ang kayo, uyat naman, ang isa katamot, ara sa camera, while ang isa niya katamot, ang nawala, nakabutang isa niya siniguro. Amo na, no? Ang mga kapulisan, amo man ang Rex, amo na yung pakdial, that is why, pangapagid sa ato nga mga kapulisan, sa ato nga mga frontliner, nga pamatian din, no? Stay at home. Sa piyak sini nga ang mga kapulisan mismo ang nagapatial sa init sa pagbintay. Agad dito yung mangin matawal, mangin hilway kita sa pagpamahog tuga sang COVID. Importante ko na nung gindesignar sa mga kapulisan tanga oras, dra lang kita within sinang oras, no? Kag kung ninog palahuay na, paway na, kag kulway dapat sang kaladtuan sa hapon, nga adlaw, pagpaway lang sa sulod sang puluyan, no? Yes, that's correct. No? Panglimpyo, pangdagnas, tananda. Ang ibang to, pinaka-istorya ko to sa barangay sa Tagina, sa barangay Pahandukoy, Action Rex. Dito to sa idea niya. Sige niya, sumugod sa Ginpatuman, ining-enhance community quarantine. Bawal sa akong magwa, ang ginin mo namon sir, ang akong tiug akong uksaran, ginlimpihan ko. Ang mga hilamon, gintinduan ko, kagparon, gintanuman niya, sang mga utanon. Galing iti anong pagtanom yan isang ulutanon nga porte ng init na Kagabi nagro-ulan-ulan sa pero daw kadali lang. Oo, dali lang to Action Rex, pero sa area sang Patricia, o kung sa may Granada area, I believe dira sa imo lugar, dali lang to Action Rex. Mga 30 minutes lang, no? Oo, kagang iban, medyo Abi ko gani ruta-ruta nga pag-ulan to. Pambal ko gani ba, kabay pa. Dire-dire Siling ko gani, bisan 3 ng kauras, para maglimpyo blang palibot, Oo, kagang COVID, dula. Galing ting pag-problema, dugay-dugay naguntat man. Oo, dugay-dugay naguntat man. But anyway, Action Rex, again, sa aton sila nga mga kautura na nga nagadala sang mga, believe ko Action Rex, may nagdulog diri, puti nga sanapyan. Nagdulog isa sang pagkaon Action Rex, no? Sa mga kapulisan. Ate, good. Oo, pagkaon. Ginhatag profesional. Thank you, sir. Mabuhay. Saludo kami sa inyo, sir. Si Captain Bonilla mismo, Action Rex, ang nagbaton. At least, muli, ang makabig ba Action Rex, nga sa kipusoon, kagsuporta sa mga ordinaryo nga pumuluyo bilang suporta sa mga kapulisan Action Rex. No? So, maling sitwasyon diri, sir, sang Circumferential Road, Bangga, BM, Barangay Takuling. With aksyon ninyo, Bugina, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba sa sitwasyon dira sa area sa Barangay Takuling sa Proc BM checkpoints. Dito naglambiyong ang aton sining patrol kaginlabayan ang pila ka mga areas diri sa syudad sang Bacolod. Kung nanong gindesignar nga oras para sa mga bumalakal sa merkado, kinanglan tagid nga magbugtaw, kinanglan tagid nga hindi magpaadlaw kay nga ang pilahay perti kalawig. Parehas kay nato sa Burgos, lawig-lawig katama sang pilahay dito. Di adlaw na mo. Pero kung aga ka pa, nga pagbugtaw mo, gabukas na, may sigurado nga makapauli ka insigida. May bit-bit ka na, no? Medyo, kwan lang gamay lang kwan man, disiplina sa kaugalingon ta. Hindi tanan nga oras libre kita sa kadto sa mga markets, no? Sige, kadto antang balita, dugang sa Negros Occidental Provincial Police Office kita na iupod kay Aksyon Alvin Graba.
mangunguma sa banwa sang kay aksyon Brian Morden sa nukpo kita, mangunguma sa banwa sang Indubaan, hong ginlabo sang iya duha ka stepbrother. Patay ini mga kaaksyon. Ay na, no maning sitwasyon man. Yari ang balita ni aksyon Brian Morden, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, angot sini mga kaaksyon, no? Dapat mga crime ni paiway nyo nanay ang tamdon tang aton sining kalanon. Di kay mga crime da ang kinawatay na although nga ti hindi man pwede pero ti subong at tiyempo dapat man sigbantayan ay, no? Ariya gagin labo yaw step brother niya. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Brian Morden. Gikan sa Nukpo. Aksyon na Bri. Action Rex, ang duta ginadagaan gina, no? Maring masabibatian na ton sa mga Kaya mo man tong sa away-away. banwas ang tubuso to nakaligan nga adlaw to duta man to. Duta man to Action Rex. Aryo, Duta man eh. duta man eh. Ano man Kay... Hindi man na nila madala magkalamatay sila. Ibutangan man nagyapon sila da. Duta man gyapon kadtuan nila kung magkalamatay sila nga ginapadala-dala na nilang buot nila man. Kaya ang kwan ko ron ang lugar, medyo nabukid na siya, pero subong, no, mayo bala ang mayo na transportation, kasi simentado na. Kaya ang lute daw namin tamnan sa mga kararuton, pananom, dito nag-inagaway na blaw. So, ang resulta, the reaction Rex, isa ini ka naglabot sa punto nga ginpanglabo ini, or ginlabo. Ining si Jo Marie Imbang, 45 anyos, pumuloyo ini sang sitio Payabon, Barangay Asya, Banwasang Hinubaan. Kada ginatudlo diri nga mga suspitsado, mga step brothers ni manaw duha ka bilog ginyo. Amo si alias Adong Aro, 22, kaga isa diri utod ban si Raymond Aro, 20 anyos, pumuloyo man sa among lugar. Sa pag-imbestigar sang Hinubaan PNP sang Abril 1, Miyerkules sang gulugab-ina, ining mga suspitsado nagpadulong na ni sa puloyan sang step brother nila kag singgitan sa gwa sang balay nga magwa, ginahangkat nga mag-inaway Action Rex. Tiway ginagsapak ining biktima keti baliguro magwa sa tiba si may matabugid. Nagpawala na lang, pero pagkaaga kahapon Abril 3, besto una natabo mo pagsulong. Kahapon sa aga mga alas 6 pa lang naggagwa na ining biktima kay magpalawig sa iya sa nga karbaw. Na batian na lang sa duwaya kabataan nga may nagsigitan na. Sang gumuha sila, kita nilang amay na sila pilason Action Rex kag wala na sang kabuhi. Ining duwa ka mga suspitsado ng pinalagyo ini at large ini sa sininga materion. So, nabalik kay Police Major Clifford Batadhay, hepe sa Hinubaan PNP, sa pagpadalom nila sa investigasyon, duta ang ginawayan sa Action Rex. Kay prior sa rin may ara na ginmas sa sang lainay sang buot, wala ginmatagan sang solusyon. Kag naglabot sa punto nga, ginlabo nila ang ilang sininga magulang o kon ining step brother Action Rex. Aking naton sa Japon, no? Sa kwan, sitio pa ba? Ano malang yun, step brother? Yung suspect naton. Naglabotan, naging sila sa gawatiyon. Okay, tungod niya tugay na ilang at iba-iba. So, mga tabok, ang atawa man, mag-kwan. Amo na ang halusan sa amo na siguro ang pinag Kasi hapon na rin nila natin na panahon kasi akalapal mo lang ito ang constant transport dito area. So hapon na magawa. Kaya so ini mga suspect ano ganun sa victim, sir? Dali mga kuha lang ulit suspect brother ka utak na sa kuha sa Iloy may ano sila? May mga names sa ni sir sila ni alias Adong Aro. Action Rex, mo pala nga palayag diri ni Batadhay angot sini. So ginapangita ni karon ang duwa ni kun hindi gid man makitaan kay nagpalagyo ni sa nabukid nga porsyon sa nasambit nga lugar
ang kaso gina-preparar naman nga i-file sila kay identified man sila sa nga pamilya sining biktima nga sila gid ang mga suspetsado. Next. Idugang ko lang ni, actually kagabi na kwanta man na interview naman ang sasagay to Action Rex nga ang nagkaladakpan sa ECQ kag curfew dinbutang sa covered court pagkatapos sa watubang nila may lungon. Dinbutang sa lungon. So isa to ka pamaagi sa LGU dira sa Sagay nga nag-untat kag nagjutay ang mga violators Action Rex. Pagkalas 10 ang gabi ang lungon ginasindihan pagidya kandila sa kilid. Grabe, no? Dira sila sa tubang pongko sila sa bangko. May mga distancing man sila. Pero tiya sa mag-aga nga tambong nila sa lungon nga may kandila Action Rex. Prior to gani ginbutang ang palibot patong nila sa bugos nga Sagay para makidaan ginila nga ti angoning lungon nga ibutang sa tubang sa mga violators kay kung sino una na sa COVID ila tong lungon. So no, sa hepe isang Sagay. Ay, galing kay ti isa man sa mga pamaagi nga kung kaysa malikaw-likaw na lang kag magpaimuno lang sa puluyaning mga latagaw nga mga tao ning. Ang una nito ko nga adlaw pag tikadamo violators gid. Pero sang may lungo na, aran lang to kuno sa 15 pulo nagkaladula ng iban Action Rex. Liman kuno bulig kay nasa nobla nga punggo kada may lungo sa tubang mo. Tapos may kandila pa sa kilid nga nagasiga sa mag-aga. Aman ang balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:53. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, temprano kapag inudok man nga kuan ka, gakakuha man sa sang virus, no? Dali lang. Sige, samtang kadtuantang balita sa Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar, syudad gina-finalize pa ang mga MOA upod sa isa ka pribadong ospital sa Bacolod nga usaron bilang PUI Center. Kag Presidente Duterte gindayaw ang tikang ni punong barangay Andre Pamilyaran sang barangay 13 sa pagpakigaway kontra COVID-19. Yari ang balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Rex, nagwang sa video message si Presidente Rodrigo Duterte sa social media nga nagdayaw kay punong barangay Andre Pamilyaran sang barangay 13 ang utinisiyang mga tikang nga ginaobra sa pagpakigaway kontra COVID-19 Action Rex. Si sa video message nga nakita naton sa social media ginplag diri sang presidente nga suno siya nabalitaan ni Action Rex nga maayo ang mga binuhatan o kontrabaho ni Kapitan Pamilyaran kag dapat suno siya ini ang ipadayunon para sa Pilipinas kag wala na sang iban. Action Rex ay pamati naton ang portion sang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Kapitan Andre Pamilyaran, balita ko maganda ang trabaho mo. Ipagpatuloy mo para sa bayan lang. Wala nang iba. Maraming salamat. Action Rex, nabatian ang tingog ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagpakig-angot naton kay punong barangay Andre Pamilyaran. Sunod si Action Rex sa tion nga mabatian ang nga klase nga mga mensahe ilabi na nga naghalin ini kay Presidente Rodrigo Duterte. Nagganahan ni siya sa pagtrabaho ilabi na karon nga tion nga nakapoy naman siya Action Rex nga mabatian ang mga reklamo sa mga pumuluyo sa social media. Sunod din kay Kapitan Pamilyaran, wala ini sang ideya kung paano nakalambot kay Presidente Rodrigo Duterte ang mga tikang sa iya sining barangay, pero posible may mga staff Action Rex ang Presidente nga active sa social media kag nakitaan nga madamo ang bulig nga nagainabot sa barangay 13. Sulo pa kay Pamilyaran kadamo Action Rex ang bulig nga nabaton sini sa iyang barangay bangod man sa pila sini ka mga kilala, mga abyan, mga kliyente Action Rex kag member man siya
sang Rotary nga ginatawag or Organization Action Rex. Sulo sa kapitan para siya palareha sa karon ang effort o kon ginapakita nga trabaho sa tinang mga kapitan diri sa may syudad sa Bacolod sa sining nga krisis kag nagapati nga malampuasan ining COVID-19 kon united kag nagakooperar ang tanan. Ari ang sabata ni punong barangay Andre Familiaran sa statement ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa mo nga times nga do kapoy-kapoy ka nagit bala sa reklamo sa social media, di mabatian mo na ng mga statement to ganahan ka naman liwat pangon ka naman kagubra. So ganahan ta mag ubra kung mabatian mo lang mga encouraging nga mga word. Paano kap nakalabot kay Duterte ang imo dira nga mga ginobra sa mga barangay kap? I don't know kasi may mga staff siya bala nga active ko sa post mo. Oo. So ang mga post ko siguro do hindi siguro do makita balang do medyo damo ang volume. Sang amon nga help. Oo. Although tanan nga kapitan subong at this time is almost the same ang effort. So it so happen lang nga do medyo may dako kita din nga rest back tungod nga mga friends ko bala kay before more clients ko sa mga commercial video kan. Action Rex nabatian ang reaksyon ni punong barangay Andre Familiaran sang barangay 13. Update ka ba lagi Dale, dinto ganing nga mga areas to ang may positive nga COVID-19. Action Rex record rin naton. Kay may nagapamangkot pa din nga punta taytay kuno nga ginugual tong tawo tungod nga may nagapalaptas ang nano nga mga tao ni man abi pagilipos kamubla pagtululog na lang kamuda. Ano to ganing nga mga barangay Dale? Correct. Actually, Action Rex from time to time kung active ka mo sa social media, nagahatag man sang post no ang Bacolod City Health Office kung ano pinaka-latest update. So far, Action Rex mo ni no ang mga barangay. Way lang purok ha. Ano to nga mga areas Action Dale? Ang barangay nga may mga COVID-19 cases, Barangay 4, Barangay Villamonte, Barangay Takuling, Barangay Singkang Airport, another Takuling Action Rex. Kag isa pagid sa area sang Barangay Takuling. Kung madumduman, may mga duplication sa mga barangay. Bali duwa ka Barangay Takuling, isa ka Villamonte, isa ka taga Singkang. Correct. Tatlo ang Takuling Action Rex. Tatlong Takuling. Tatlo ni siya kay ang ibante himata balas ang COVID-19 patient nga nalatnan. That's why nga isa lang ka barangay ang ila sining area Action Rex. Sa kay Lidilin Moya Leonidas ang nagapalaptada sa barangay ninyo, liog pa kiputan ng baba niya, no? Parang maumpawan bla na. Para hindi siya mag-cause ang panic mag-action Rex. Okay, wala ni sila ubrahon mo kundi pa ipuson baba nila pang stipleran. Kung wala sila may makita Action Rex nga ultra risk area natatak, meaning wala na dira COVID-19 patient sila sining nga barangay. Kaya mo man lang palatandaan no sa otoridad naton ginabutangan sang ultra risk area seal off sa sulod sang 14 days para masiguro nga wala na may makagwa sa among nga balay nga mayara sang confirmed nga COVID-19 patient kag ang ila sining nga mga himata ginaobserbahan mga Action Rex base may mag-develop nga mga COVID-19 symptoms. Why patalitis no ano sa ni mga boy latest karon sa hapon o depende? Boss naman sa Action Rex. Amotong kagabi ang pinaka-latest na naghatag man din si Dr. Grace Tan sang report Action Rex so far tiyan mo ito yung pinaka-latest number 7 nga COVID-19 case. Di ko maintindihan nga nga purok ang kay kay Didilin Moya Leonidas man nabi di kuani kundi na nga purok hindi sila kagwato kuno ginpapauli sila. Kay base Action Rex wala home quarantine pass kay basta wala home quarantine. Kung magwa kasi mga bali Action Rex sa may nakalabay dala ang pulis barangay Tanod di taon gid ka mo no kay enhanced community quarantine dapat pasulod gid lamang sang balay kag magwa lang kung mayara ka mo dira sang Balaklon kag dala ang quarantine pass. Correct, Action Rex. Hindi pwede kagwa sa imo balay nga wala ka quarantine pass. Hindi pwede da ka dinagyang or lagaw-lagaw sa mga dala ng Action Rex. Hindi niya baylihan nga pwede ka kasayaw lang bisan din lang. Kaya mo na siya ang ginalikawan sa mga otoridad nga kung magkontat ka sang giho
may dakong chance nga hindi tagid maglapta ang virus or malatnan ka sang COVID-19. Update kapag nagikan sa Bacolod City Government Standard Action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Tilat nan COVID man, no? Action Radio Philippine Standard Time, last 12. Uno na nga aton oras, mga kaaksyon. Last 12, uno na mga kaaksyon, ha? Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12, uno na nga aton oras. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kadtuan tang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Special Assignments. DTI Negros padayon nga nagabaton sang online application para sa mga kompanya nga luyag makakwa sang IATF permits para sa pagtransport sang ilang nga mga produkto. Yaring kaunan sang report ni Aksyon Artay Hupon. Action Art. Padayon karon Action Rex ang pagbaton sa Department of Trade and Industry o kon DTI sa gusto pang magkuha sa ID o kon passes no dira sa taratapan sa DTI inakabahin sang IATF nga ma-ID kag permits nga gina-issue sa among taratapan. Pero ina siya, makuha mo lang o kung magkapatigay mo sa application, no need na nga magkanto sa opisina sa DTI kundi online. Na magkanto ka sa ila dito nga website and then dito ka mag-file sa imong application. Sa record sa DTI, kahapon nagdangat na sa 148 ka mga kumbuyan o kung kompanya ang tigayon nga nagkapangayo sang IATF o kung Interagency Task Force ID kag permits o kung mayara sang 1,079 ka mga ID sang kada individual. Now, ang tinutuyo sini para mangin mapos kag kung mayara gid man sang labayan nga ma-check up points, hindi na matrasar pa ang pag-travel sa mga salakyan nga ginagamit sang mga kompanya nga nagakarga sang mga pagkaon, nagakarga sang pila ka mga produkto nga ginabutang sa mga market, no, labi na gid sa mga groceries nga mga supply. Speaking of grocery supply, ang monitoring team nga nagalibot sa karon ang nagakuha man sa record kagbay sa ila sining monitoring wala pa problema. Ang supply kay damo pagkaron sa Bacolod Plus nga ang pila ka mga kompanya nagakomply na o kung nagasunod na sa memorandum order nga ginpapanaog sa ila taratapan memorandum circular nga nagapatuman na kinahanglan regulated ang pagmakal sa tagsa ka customer sang ila sini nga mga groceries, no, hindi lang makapinagusto agod nga hindi man maubusan ang pilaya ka mga individual yati tayo lang ang backlog pero kung wala na available na produkto ti amo na problema ti sila niya. Subonggan ni Action Art ang sa prangkang istorya mga mga grocery store. Damo pang display, jo tayo nagapamakal, tikitag lain sadto nga wala limitasyon mo subong ti tag isa ka bilog sa isa ka pamilyang may quarantine lang makalakat. Correct. Tiyan mo nga damo gid subong grocery store ang problemang kwarta. May home quarantine pass ka, makagawa ka pagkato mo galing to sa grocery store, hindi ka to pagkatagan, kinala may kwarta ka. May konsanggila na nga palista mo si lista lang da. Pero kung mga grocery store bayad kagid mo. Ati bayad kagid kung hindi na ito balik na nila sa iya, balik na ito Ang palayagos ang DTI Negros head nga si Ma'am Rachel Nofable. Nagahapang issue man kita giapo no sang IATF IDs kag truck passes sa mga ma-deliver sang ila goods. So as of April 3 kahapon, we have 148 firms na na-issuehan sang total of 1,079 ka ID passes or IDs. IATF ID and passes. Kag ang aton nga enforcement sa price monitoring, no, sige man gyapon. So far waay man kita sang validation, mga waay nag-follow sang aton nga APC, no. Nag-coordinate man kita sa Bacolod City, no, kay nag-organize naton ang
Bacolod City LPCC Local Price Coordinating Council no nga gina-chair sang mayor. So ato na ang aton nga LPCC nag-sit down man kita sa ila sa pag-meeting nila sa mga supermarket kag mga groceries no nga pag-discuss kung ano paano ang scheme na makadistribute ang goods. Waay kita problema sang availability sang stocks although nga tinagambal di man ang iba nga supermarket nga ang 1 month nilang inventory daw 15 days na ubos na because daw nag-panic buying prior sa lockdown. To bala, may ara gid man yang nagbakal sobra no, for their consumption. Pero nag-adhere sila sa aton nga circular nga anti-hoarding and panic buying no, so limited ang pagbakal sang loaves sang tinapay like tagduha lang ka loaves kung magsobra ginapabalik na nila. Like ang mga canned goods kung tag-5 lang per customer, so amo lang na may mga signages nila nga ginabutang. Ang parayan ni Ma'am Rachel Novables ang DTI Negros Occidental. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa special assignment sa Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:07 na nga oras. Daligid lang kay basta kung ano bisyo man siya, Malakay Finance Corporation na ho. House and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Malakay Finance Corporation sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dala sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation, ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tadira, may lang pagpamati kay Jacqueline Flores. Nagpamati dito sa Moises Padilla. Okay, thank you so much Jacqueline Flores. Kay Libana Sedem, may lang pag-monitor sa Barangay Payao, Binalbagan. Kay Manny Loquias, check attendance lang si Manny Loquias. Kay Allen Camacho, good noon from Barangay Hagimit, La Carlota. Mandirigma Alsamasa, good noon, Idol Rex. Wow, pwerte bayag kang pwestuhan, sampat gid balita, basta ikaw, Idol Rex. Okay. Thank you, gid. Inatamyaw ko lang mga para papap. Para papap, Dira sa Cadiz, Barangay Kadua, nagapamati, subong, Jerry Nigali. Thank you so much, Jer. Kay Lidelin Moya, Leonidas, dira sa Barangay Barangay Punta Taytay. May lang pag-monitor, pag-relax lang kamuda. Jerry de la Cruz, Jerry Di Castro, na may lang pag-monitor sa Minlo 4, Talisay ni sa Di Castro family. Salamat gid, Jerry Di Castro. And kay Ijing Mahinay Garingo, may lang pag-monitor sa duwaya ka anak si Jade kag si Yel. May lang pag-monitor, no? And kay Jose Rolly Pabilio, kay Kaaksyon Jose Rolly Pabilio. May lang pag-monitor dira sa Iloilo, no? Kay Toto Jose Rolly Pabilio. Fernando Lombre, may lang pag-pamati, Fernando Lombre. Lani Tolentino, may lang pag-monitor. Tag-isa-dua lang katalamyawon, hindi na matatapan na karon. Kay John Matiliano, may lang pag-monitor. Tapos ng tuslagli sanitay sa Sulumdos, may lang pag-monitora, John Matiliano. Kay Philip Lorente, Style Antonio Kadayday, kay Nini Sanchez Parcon, may lang pag-monitor, no? Anthony Hogos, may mga problema ding hindi ta mabasahan na diya. Kay Kabudlay, kay Maria Nelma Teruel, Inday Vilangcad, may lang pag-monitor. Fernando Lombre, kay Rinaldo Padronia,
Gian Resicio, kay Dax Tapalia, kag sa mga OTTG personnel dira, may lang nga pag-monitor kay OTTG Tapalia, kag Tapalia family. Kay Valencia Kinet, may lang nga pag-monitor da. Nyagata, salamat gid Valencia Kinet. And sa kay Joan Mill, may lang nga pag-monitor Lensky Salas, kay paring Emilio Sigumpan, upod sa iya sininga waswit. Ay, partis pariko Emilio Sigumpan, no? Amo nang tirada na pariko Emilio. Upod na kay Marin. Talang, dalang sa balay da sa country home sa kay Linsky Salas, may lang pag-monitor kay LGGR Chavez, may lang pag-monitor. Makayumyo, humanay magkadalibla. No guys, halika progi. Tang kalimutaw kagagtang ninyo dira. Michael Garcia, may lang pag-monitor. Michael Garcia. Kay Stewart Liboon, Tan, no? May lang pag-monitor Stewart Liboon Tan. Kay Jerome Lipana, kay Jevis Welan, may lang pag-monitor Jevis Welan from Ukraine. Ay, pwede halong lang na to Gerald Barbasa Servando, may lang pag-monitor sa pamilya Servando, no? Ayos, dagang salamat gid sa inyo sining pag-monitor kay Josefina Locsin Hinerato, may lang pag-monitor dara sa Purok Magnolia, Barangay 7, no? May lang pag-monitor kay Josefina Locsin Hinerato. Kag sa tanan-tanan mo da nga mga kaberksa. Cory Bidaha, may lang pag-monitor from Kuwait, Ko-karatista. Edwin Miranda Sr., may lang pag-monitor kay Edwin Miranda Sr., kay Rachel Andres Salibio, may lang pag-monitor Marpi Harina, Maria Luisa Albay, Edie Laos, kay Rotter Kirk Lorenzo Olmido, Kagawad Imbong Jocampo, Justin Flores, may lang pag-monitor sa inyo, no? Ayos, paring Alan Abaleso, may lang pag-monitor, paring John Britannico, may lang pag-pamati man, no? Si paring Alan Abales ga monitor gid siya. Ayos pre. No guys, alikog tas ang imo sining tagipuson ni tagobla pre. Kay paring Mark kag Ems Magbanwa, may lang pag-monitor dira sa Barangay Handumanan. Paring Tip-Tip kag MM Lirasan dira sa Esteparia. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Progaysano ho. Paring Elmar kag Maricoy Trafangco dira sa Barangay Mansilingan Paring Renz kag Lia Campus dira sa Barangay Sumag, Bacolod City. Paring Rinli Marter, kamusta to sa Banwasang Valladolid, Oxlang. Ate, Oxlang pa imunong tanay sa banga. Kay Jovan Mas, wala nga pagpamati. Jovan, kamusta ba di ko sa matatag security agency? Gani Jovan, grabing imong ngalan diyo. Jovan Mas. Ay, grabe mga matatag security forces ni Sadto. May lang pag-monitor da sa inyo. Kay Merlinda Ascora, Hunsay, kag sa iya sining bana kagapo kag Hunsay family sa Villa Anghila Subdivision. Ayos, dagang salamat. Thank you gid. Happy birthday kay Krijab Olmido. Ano siya man? Olmido gura. Ratterkirk kay Lorenzo Olmido. May lang pag-monitor kag happy birthday sa liwat kay Kiara Olmido. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon standby, manumbalik kita sa Diligid Lamang Madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba.
pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
pinanggamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 12:28 ng aton oras. Tigya pala niya gana, way paguro ka pa niya gani mo. Sige lang, amo ginabasta Sabado. Pag-relax lang mga kaaksyon, no? Kaya mga dalanon ta dre, bagulang ko kalaaw sa mga dalanon ta, laka-laka gid sang salakyan, no? Mga motor, may pilangang nahot pa, pero mga salakyan daw matamat na gid man. Pagro pa huway lang pag may time, no? Sige, kantuan tayo ng balita ni Aksyon Eric Magbalwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa palayag ni Colonel Henry Binias, pabor sa plano nga ang tanan magtakod gid sang face mask. Halin pa man isang pizza, ano ning kwan dapat magtakod gid. Based sa implementasyon sang Bacolod City Government Center, Bacolod City Government kag sang probinsya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Action Rex. Oh, may buwilo, may hinay. Hindi ang dala inasang COVID-19. Okay. Good. Pakadlawon tang COVID-19, subong kay daw kwansa daw gayambi siya. Gayambi sa Action Rex, no? Gani. So, wala sa gusto nga panimuot siya, no? Daw kadadlaw, daw gasakang hilanat ya. Oo, kag daw pilisnguon mo ng iban. Gani, pito na di kadaan sa Bacolod do. Isang patay di, isang fully recovered na. Ang lima nagpayo-ayo pa. May isa man sa probinsya, baliwalo tanan na sa aton, dre. Ang patay? Hindi ang COVID victim, isa lang patay, dra. Isa lang patay, Sa Negros niya? Sa Bacolod kag Negros. Isa sa Negros, may 7 sa Bacolod. Okay. Baliwalo tanan. 8 ang? COVID-19. COVID-19. Patient. Oh. Tika ba'y pangadra lang taas tayo, hindi ata magsali pag saka, dra. Gani man kay kabudlay gid kita man nagyapon ng maapektuhan sila. Kita man gyapon ini mga salawayon nga nagagwa ni. Laban-laban sa kuani kung may mga COVID-19 patient pagid nga nagalabay man sila, ti disgrasya gid nga dako pero nagapaymuno ka lang ni sa balay mo, way gid ni sang makuana. Galing kung may hilikoton ka mga importante, mo lang na pagwa ninyo. Pero kung huway na lang. Galing kati ko na sa salud balay mo sa may mga instances ka doon maburingan ka, no?
Ati, kung maburingan ka, Jackstone kay. Ayo di purma. Patumbo ka. Kaya amang iba dagro bang hinguto eh. Ati, laban eh. Kung mga damo lusa na yawat mo na makwakwa lusa mo. Hindi amo. Social distancing gani. Social distancing. Sa surod balay mo yati, nunit kayo mag social distancing kaya. Ti social distancing man gyapo na. Kay para likaw na lang, 14 dias man lang ni. Kung nara ka sa salud balay, guro kag bilog mo naman nga pamilya nga way nagagawa-gawa ti nunit naman ang mag-social distancing. Oh. Ara na ka mo sa sulod sang balay, sino pa daman nagilot man? Alala man ka manghinguto ka lang, imo nga usaron, kimpit pa sang balay mo lang ang ginaluto sa sinugba. Pero kung why lang tao movie movie lang anay. Movie lang, rulang tao lang danay Pass the time palipas tiyempo, ti 14 dias, ti ikanom na tasubong adlaw, may 8 pang nabilin. Oo, mo ganit, ako ulit sa balay ka, luto-luto na lang ko di ganit. Ti, way kita da? Ayo di purma. Basta mga luto-luto, dapat may ara gina. Mga luto ka, sa makaluto ka sang banana Q. Sang? Banana Q. Baw, kanamit ba? Luto ka mamulo maha blanca. Ayo di purma. Good sa bagay, practice pag may time Puro practice pag may time. Basi pa malang magsagad ka antes ang matapos ning COVID-19. Isikyo ni. Kundi ma-apply mo, pwede ka dahil ka pamaligya. Pwede ka apply sa GNG. Pwede ka apply GNG. Pero bukas ang GNG? Oh yes, free delivery. Free delivery. Pero pwede ka order. Oh, just call the number and I will be there. Okay. Dukanta ba? Ayo di purma. Bukas gali na to yan? Oo, bukas na to yan. Pero ang nagabukas to yan, galuto lang. Tapos ma-deliver? Ma-deliver, free delivery. Gali? Oh, yes. Tanan nga pagkaon? Tanan nga pagkaon ka gusto mo. Imit lang mo lang. Imit lang mo lang lutoon, i-deliver nila libre pa. Ano tong number sa GNG man? Ayo di purma. Kay ma-order kami tani diyo. Text ko lang na sa imo, kasubong do hindi isa kasambot o sa orderanay. Gali? Ay, grabe ang orderanay. Basi mag-order ko to, ma-deliver ka nung pasapon bla. Mapati kang income ko sa isa lang kaadlaw, 100 mil mo. Ayo di purma. Tulog ta. Abi, pag yung bla ka mo, anay, sali ka mo ka. Anay, ano ka mo ka. Sali ka mo ka. Mga madalaan na sa pinutos. Hindi ka mo rin mate. O ka magkadlaw. Tapos kadlaw, yambi naman eh. Tapos kadlaw, yambi naman Yambi naman tapos bibibi. Lipatan tanay ang problema to ni Blau. Pag kadlaw, anay, pag may time. Paano pag kadlaw mo may time dahil? Pasi ko matumba ka buhay pilas, no? Hindi na COVID, kundi kinatake ka mo yung high blood, no? Si Trixie Ibusio, siling niya, kung may kwarta ka, makaluto ka no. Tiyo, Natural Alam ka magluto. Alang magluto ka na bisan igatong mo, wala kay gatong, alang kamot mo igatong mo. Normal na. Ti kung wala ka lulutoon, pagpangitaan ay kadamo pa man sang sapanda. Siling ni kuri ko masalayan ni text ni Raymond Alarcon sa Carl Jr. nimo. Nga? Siling niya matay ko matapos ang COVID para makadulong to sa talaba sa inyo ni Action Rex. Ati, okay na sir, may lang tang talaba, may timing na magtambok Hindi si Ayo di purma. Si pare Raymond may ara man sa pass, home quarantine pass. Tigali. Pero lagi subay sa mga kabaligya talaba subong. Way kani pangitaan subong unless kung dito ka sa mga ilog. Kung dintong may talabahan, pwede ka to kapangwa. Tapos kapangwa ka, nagkapangmas ka, bali. Tinami ka lang tawon, no? Sobra ka pa sa talaba. Ayo di purma. Daping ilong kag CDC, kaya pamati ko sa Purok Santor, Mandalaga, no? Ang kay Trexie Busio, blaning hindi kagwa, depende na iya kung sinong may quarantine pa sinyo, mong pagpagwaon. Pagwaon kasi guulan da kay karon tanan kamuda maguluwa sinyo balay. Anong mga... Sikop ka mo Ang may mga quarantine pass, amo lang na ang kagwa. Correct, Pag wala ka quarantine pass, hindi kayo kagwa. Paimunong ka lang ta? Puyong ka lang na bala. Paimunong lang ka bala. Kapilagin na atagon nga kasimple gilang na istoryahan.
Kung doon na subuan ka mo, sa banga bla. Kung Sa banga maano sa banga? Banga ko din, may banga ka da. Oo. Isudan mo tubig, Kag? ang banga. Kag? Isulod mo ang ulo mo, kag palulag pingon mo. Ayun, di porma. Pag butwa mo, may lumot ka May lumot naman. ang imong ilo. Kadlaw ka mo, anay. Kadlaw, anay. Wala kwarta na, kadlaw lang. Wala matagang gipaksa, kadlaw lang. Tapos ni sa BBB, kuris mo naman ka mo. Di lang ka mo anay sa BBB. Nan. Kadlaw ka mo di. Isa ka pamilya or isa ka compound, may isa ka isikyo nga ginaisyo. Yes. Bulos-bulos lang ka mo da. Buros-buros lang mo da. Oo, Tapos okay. sila may isikyo. Amo na ang liugan. Sa bagay, ang iban panindahan. nga mga kapitan gani, dito gani sa Mansilingan, may nadakpan tong minor o ginisyuhan niya sang isikyo. Di kundi gin-confiscate ang isikyo. Na naman nga kapitan ni sa dinto Mansilingan to. Mansilingan Nga to. may minor ya, may isikyo. Inano lang tao yung minor kag senior citizens hindi kagwa. Gani. Isyuhan niya payas ang isikyo. Jan Acosta ka pamati sa to no. Si Jan Acosta. Jan Acosta. Ano na siya? Si Jenny the Virgin. Ba? Mm. Jenny the Virgin ga pamati sa ton. Mm. Kaurok-urok saw. Sino na sa? Mayo. Sino na sa? Ha? Sino na? Si Jenny the Virgin. Jenny the Virgin? Oo. Sino na? Pamatis sa ton. Sino na pamatis sa siya? ton sa BBB kay paborito iguro si Rex. Ay, kalain. Kisa rin kay Rex to. Kak. Hindi yan, kay may COVID. Yawat to ba no? Ha? Yawat pa man. Ay, kalay. Ayun, di porma. Ano na tong bisitira? Tao kayo daw, conforme si Colonel Henry Villas, ang CPO City Director, nga antaran na lang, tanang nga tao masuksok na lang mas Black Rex. Oo Para nga kung hindi man natin mapauntat niyang COVID-19, malikawan tabla kag mamatamas ta reduce ang mga biktima diri sa syudad sa Bacolod. Sila ni Colonel Villas, kung may mando na gikan sa LGU, kag may ara sila panibago nga resolusyon, nga ipatuman ining pagtakod sang mas na sa tanan-tanan nga nagagawa sulod mo sa Bacolod diri Action Rex ipatuman nila dakpo nilang wala lasok-sok mas kag pasakaan kaso kay mate sila ni Colonel Henry Viñas daw sa mismo na konsiderado daw amat-amat na gid man nagasaka pa ang kaso sang COVID diri sa syudad sa Bacolod nga nangin biktima sa tawag nga person in under monitoring action Rex. Mas maayo ay asbong hindi natin invisible ang virus, hindi natin makitaan. So mas maayong tabunan na lang natin anay ang kuan naton ang itsura para nga hindi kita magakuha or matapnan sang kuan sang virus. So for now bisan mambal nato nga matapos na kita sa quarantine pero hindi man gyapon kita sigurado nga free na gid ang virus ang palibot. So mas maayo gid nga mag-andam kaysa mabiktima kita. So posibilidad Colonel itap ni aton nga mga local police ni nga panakop mag-aresto sa mga tao nga hindi magsunod nga magsuksok face mask Colonel? Yes sir. Kung may lagi kita or may sugo kita alin sa taas, by all means, ipatuloy pa ko nga namon na, implement namon or enforce namon kay tungod ini para sa kayuhan sang tawag diri sang tanan. At tanan sa mga borders nato, gina-required gid sila magsuksok face mask, no? Yes sir. May mga may nag-volunteer nga naghatag sa mga face mask. Pero kalabanan sa atong mga pulis subong, naghihimo na lang gid sang improvise nga face mask. Ang mga tela nga sobra sang mga tawag diri nga ara sa balay nila, ginabutangan lang sang garter. Then pag off duty, ginalabhan, then the following day, amo na naman ang gamiton. Tapos sa mano sa nag-exert man i-report ang atong kapulisan sa kakulang sa face mask? Yes sir, kay para mo na sa ila, then mas maayo nga ikaw magpahimo sa face mask mo para at least makuha komportable ang imong kaugalingon pag gamit mo na sa face mask. Action na Rex, si Police Colonel Henry Viñas ang BCP City Director sa interview sa Action Radio. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office,
Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Mamanor, report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:41. Pasensya gina kay Doga, pilit-pilit ang aton sining computer. Kantuhan tanay balita sa Kapitolyo, si Aksyon Marlon Hinovia naka-standby. Ini may kaangtanan sa mga POMs nga nakatapos na quarantine sa Mambukal, ginabisuhan nga maghimo precautionary measure sa ilang puluyan sa sulod sang isa ka semana. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Rex, alubos ang pagpasalamat sa ring mga sinto gesteran ka mga negrosanon persons under monitoring kung nangin POM sa COVID-19 kag nagpaydalom sa quarantine sa Mamukal Summer Resort. Ang pasalamat nila sa kay una ay Governor Eugenio C. Lacson kag sa ibang pagisa rin mga health workers, health personnel mo ang nag-aamuma sa ila sa sunod sang 14 Diaz. Padulubang kahapon ang ikadulang batch nga 26 sugat ini sila sang bus nga yapan gani ka panuwasang hinubaan dulong sa ila sinita sa tagsa ka mga panimalay. O antes sini mayara sang abiso sa ila nga taga provincial health office nga pag-abot sa balay mayara sila sang dapat himuon nga precautionary measures. Abot sa balay ang ila sining gamit dapat i-isolate anay ang baso, kutsara nga nausar nila, tinidor, kay iba pag nga gamit, hindi pagpagamit sa iban. Pag sila magsuksok sang face mask, bisan ara sila sulod sang ina sa balay, ta sulod sang pito kadlaw. Pati anta ang tingog sang isa sa mga POM na sa nga eksperyensya kag iya sa nga pagpasalamat sa ato sa gobyerno provincial. First of all, nagpapasalamat kami kay Governor Lacson and also especially kay Sir Zepard nga nagbulig man sa amon nga makakuli kami di. Almost 8 days kami sa sa Batangas. In-quarantine kami and also na travel kami 2 days din papunta marami kaming dinaanan like sa Iloilo, Capiz, Aklan, Katiklan, Kalibo. Damo kami nagan. So far wala man sila ginabatsyag, wala man galain nila matsyag. Kagpasalamat kami also sa Governor sang Batangas nga nag-provide man sa amon pagkaon dito sa Batangas Port. And also, yun nga si Sir Zepard, grabe gid ang contact niya sa amon. Diri naman subang sa Mambukal. Gapasalamat kay Gov nga nag-provide sa mga foods and also sa mga staff diri sa Mambukal nga wala gid kami ginpabayan. Gin-assess gid kami and also sa staff sa DOH, sa mga frontliners. Salamat gid kami kay tungod sa ila, tagid sila sang mga accommodation, kag tapos mga vitamins nga wala gid kami pabayan. Natingog sang isa sa mga POMs nga nakatapos ang quarantine sa Mambukal, Banwa sa Murcia. Ang kaso nyo gigan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:45 na nga oras, 12:45 na. Matapos ang balita sa area sang Kapitolyo, kadtuan ta nga ang mga out of town reports naton. Kadtuan ta si Aksyon Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz para hibaloon ta ang sitwasyon sa siyudad sang Cadiz. Standby Aksyon Tomon Forte, standby Aksyon Percival Villamor, si Stephen arapag si Aksyon Nonoy de la Cruz. Hibaloon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa ila areas of assignments.
Ibalaon tabing sa Cadiz, we have Action Roger Gotib sa syudad San Cadiz. Action Roger. Yes, Action Rex sa syudad sa Cadiz, subong panayman ang Action Rex yung klaro karon sa kamulitan sa bahin sang mga border Singapore tungod kay nagadamo pag nagapangumpra kada aga. Pero tayo muna ang nilantaw nato diri nga ang syudad sa Cadiz do mayo resulta sang ECQ tungod kay zero na kami diri sa PUI. Wala na kami sa PUI nga kamon nga PUM. Why na kamuda PUI? Wala. Tigod na da mga PUMs na lang. Ang PUM naman ng 1,269 natapos na ang 734 mutilingon bayara lang 535. Okay. Kaya posible kasi malubo pag hindi kasi ang iba nakatapos naman sila nga 14-day quarantine. Sa pila na ka mga police report area Abio kay man kagabi ni tabo alas 11:30 takna sa gabi sa Villa Victoria Barangay Zone 1 Siriin yara karon nakonfine sa Silay Hospital ang manghod matapos ginbuno sa magulang tungod bala sila ginom-inom traditional sa Cadiz Action Rex na implementar ang liquor 1 nga hindi gid pwede ang pag-inom pero mo na sila natubla may mga salawayon gid yara karon sa ospital ining 40 anyos nga manghod nga kilala kay Hernani Hinlo Espinosa isa ka mangingisda matapos nga gin parakan gin buno ini sa iya sini nga magulang sa pagbuno gamit ang kutsilyo nga karon ang magulang preso naman sa bahin sa Cadiz City PNP matapos gin responderan gilayon sa barangay Tanod. Anong ginalinan ni nila? Ubog Action Rex. Nagininom si Action Rex na ya. Opo, Action Rex. Hubog Action Rex na. Di ba ni simptoma? Yan yung malipat ka, no? Di ba ni simptoma yan, no? Hindi na yan. Sobra na nga kainom. Kaya basibla kaya ang simptoma. May likorban man nga sige kainom da nila yan. Amo gani kitang ligat to. 5 to ka mga persona pinagdakopan sa nga Cadiz City PNP sa area sa Barangay Tagluwigan. Kaya ininom sila. Tingnan nila to. Ila malakuno bulong skapoy. Bulong skapoy aras laya si Gadalan. Agin report man sa mga pumulo yung responder makatapos sa kapulisan. Huwag sakbalo. Nga nagka-picture gali sila, sila nga, damayo picturean tayo, picture ba, bayan ang pusing, isa kabalo pulis nagli. Kaya pagkatapos sila, pinagdakop sila, hindi sila kaangal, kaya man kitagit sa picture. Nga, aras lasalan, kaya inom, tini, naman ang duwan, kaya inom din sila, nagpuis-puis sa Action Rex, no? Parte sa mga patakaran, bala sining maabot bala nga mga ayuda. Sa DSWD kag sa bumasang dole. Di daw dira kuno ang ginalinan sa pagkuis-puis na wala mag-insidyan ay sa ulihin na init-ining magulang nagpamahog sa nagambal sa manghod nga tapungulon pagkatapos nagsiling nga tapungulati way man nagtapungol gagabot man sa iya siling nga kutsilyo dagin buno-buno ang iya siling nga manghod. Pagkatapos sinati tambagan man sa mga pumuluyo and then gindala sa Cadiz City Emergency Clinic pero gin-transfer ini kagabi sa bahin sang Teresita Lopez Alandone Provincial Hospital ining biktima nga si Hernani Hinlo. So depende kung ma-file kaso kasi pa sa kapulisan nga ilalang i-observe sa gyapon ang prescribed hour of detention sa sining magulang sa pagbuno iya sa iya sila nga manghod, samtang manghod, di paabot pa man nakakaroon ang coordination sa pamilya diri mismo sa bahin sa Cadiz City PNP Action Rex. Kaya mo ang mga pagitabo diri sa syudad sa Cadiz kag bisan pa nga mainit ang panahon pero kadamo talaga balakintol sila mga dala kag saka sa mga i-provide nga mga sarakyan sang local government ang libre sakay, kay man gabi ang pilahay kada agad sa mga grocery store. Ang merkado ya okay lang, pero ang mga grocery store gito kay pertigid ang pila Action Rex. Report ikan diri sa syudad sa Cadiz sa balita na sa aksyon, ini sa Action Roger Gutib report sa Bacolod. Action! Radio!
Thank you, Action Roger Gotti, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Roger, kadtuanta si Action Tomon Forte sa Dakbanwa sang Sagay sa siyudad sang Sagay sa ka-prime mover na tumbaho driver Pilason. Yaring kaudan sang report ni Action Tomon Forte. Action Tom. Yes, Action Rex. Pasado alas 9 ang takna kay nasingaga Action Rex. Isaya ka prime mover nga ginapanagihan iyan ni Tim Ballesteros ang natumba diriya sa may National Highway at ubangan gid sang headquarters siya Action Rex sang SAP diri sa may Sitio Tanaw, Barangay Poblacion 2, Ciudad diya sang Sagay. Kay nagapatakla di si Action Rex kay na pag kambyaya according niya sa driver. Pagkambya lugar, nag-alsa ining trailer nga ginagoyod di Action Rex nga kargado iya sang tubo. Kag bangod sina, nagwarik ang iya nga salakyan, kag nagbunggo gidini sa may pilas o kung sa batuhon iya nga bangli dire sa may National Highway, tuwangan sa street report. Kag nakangkon iya sang gagmay gid lang ang mga injury, minor injury ining driver na si Chris Habilio. Kag bangon si Action Rex te gin tatap man ini sa aton nga mga rescuer, kag gin tagaan sang first aid, kag gin dalaman ini sang kaina sa may Luditi Hospital agud nga matatapan ini sang nagakaigo iya nga bulong pagbulong Action Rex. Ari ang interview sang driver Action Rex naton kaina sang angot sini nga tumba iya nga prime mover. Chris Habilio. Kailan mo? 41. Ikaw ang driver sini? Oo, akong driver. Sir, nang di pa kuang ko, pa kambya ko nga mabulo na tani ko, ang hangat mo ng ang sa trailer. Oo. Kaya galing na, ang iya, wala naman galigangot ang iya wieldingan. Helper? Wala ko helper. Ako to, Action Rex, bangod nga ining mga prime mover kung isa, ang gina-wielding bala ini Action Rex nga gaangot iya sa may ila salakyan, ining mga prime mover ining ila trailer, kung isa tiway na pick up na wala nagali galangot ni Action Rex, kag kung mag-alsa ning ila nga trailer, amo ni rektaya bulag sa ila nga salakyan Action Rex. Amo ni subong, kag kay na Action Rex, madamo, sobra time ta naman kabilog ang nagkaladapan, kag wala sing face mask, kag wala sing mga quarantine pass Action Rex, pinangdako pare subong pawayway man diri sa may Poblacion 1 sa holding area, tag 12 oras tulog nila Action Rex para gid lang matagan sang leksyon kay damo gyapon sa lawayon Action Rex, bisan pa nga nagdeklarar na ang aton nga probinsya nga mandatory dapat magwa ka sa balay, may quarantine pass kag may face mask Action Rex. Di bangod sini violation di aray gapawayway sa Barangay Poblacion 1. Amo Action Rex ang madulong naton mga report gikan diri sa siyudad sang Sagay. Action Tamon Forte ning report. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Tomon Forte, gikan sa Dakbanwa sang Sagay, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:54 nga oras matapos ang balita sa Sagay kadtuanta, ang balita sa San Carlos, we have Action Stephen Presquito, ini may kang tanan sa padayon nga ginahimo sang aton sining mga concerned agencies sa among lugar, no, ang pagpanglista blato sang mga benepisyaryo sang aton sining Social Amelioration Fund, no, ti padayon nga ginalista sa among lugar. Dali lang, we have Action Stephen Presquito sa San Carlos City. Action Stephen. Yes, Action Rex, payong udto. Kag sa karon ang aton nga sitwasyon naman dire sa siyudad sa San Carlos nga nagpadayon ang pagpanglista sa barangay level na karon Action Rex, no. Kay kahapon sa natabo nga ginpauntat ni Mayor tungod sa sitwasyon nga nadula ang social distancing. So karon isa sa barangay aton gikatuan no dito sa barangay 1 nga maklaro nga maayo ang plastar ni Kapitan Toto Lopez nga dito ang panglista sa tong mga maka-avail sa sining aton Social Amelioration Program.
So dito magitan naton nga may social distancing gid no kay naka-proper nga ginabutangan sa mga bangko nga nakadistansya ang isa kag isa. Kag wala siya may may nagdinaguso dito nga mga tumuluyo para sa pagpalista sa ilang mga pangalan para maka-avail sa sining social amelioration program. Kag the same man sa iban man nga barangay Action Rex. Kag gani nga sa karon ang iban nga mga naka-intindi o naipabalo na sa publiko dire. So laban nag-online na sila karon Action Rex since amo nang advice man sa taga-peso naton o Public Employment Service Office nga mag-online. So halos ang mga nakabalo sa paggamit sa computer o kon mga cellphones naga-online na sila Action Rex. Kag klaro naman sa paghatag sang mga kung sino no ang pwede nga magka-avail sa sining social amelioration program. So wala na sang may dinagsa kag magginutok sa every barangays kag mismo sa aton nga City Hall. So at least naklaruhan na karon sa pumuluyo dire nga amo ina ang sistema nga para wala sang magdinaguso pagid. Kag sa dugang naton karon Action Rex, ang aton nga mga taga-traffic enforcer, aton kapulisan nga nagaman sa aton mga kadalanan, damo ang ginpagdakop sa karon halos yung mga motorsiklo nga nagdalagan dire, gasulod gawas nga wala sa mga lisensya. Pero may quarantine pass sila Action Rex, no? So, since ginistrikto sa aton nga traffic enforcer, subong halos kadamo dito pagin sa mga entry points sa aton syudad sa San Carlos, halos kadamo sa mga motorsiklo subong ginparahan kagin pang dakop sang aton kagin tikitan nini kagin impound no dito sa aton nga police headquarters. Kag so far Action Rex dugang pagid naton kahapon sa isang press conference gin patigayon sa aton mayor nga atong PUI no gikumpirma ni mayor nga atong PUI naton nga 14 kabilog nga ginakuhaan sa rapid testing sa aton nga DOH from the province nga nangin negatibo no. Negatibo ato sila ang 14 apang may ara pa sigyapon nga confirmation o confirmatory sa aton nga taga DOH kon magwa gid ang result right after 7 days. Kag may balaan nga complete gid sila nga nangin negative atong 14 ka mga PUI. Kay as of today Action Rex almost 1,600 na ang aton nga PUM diri sa siyudad sa San Carlos. And sa karon ang aton naman nga mga borders, the same thing according kay Councilor Marque, siyang in charge sa aton nga ini nga mga vehicles o ini mga free ride nga ginatag sa aton gobyerno nga padayon ang point to point sa paghatag serbisyo pero ginlimit na karon Action Rex. Kay daw nakitaan nga ang paggamit sang tricycle ang iban nga ang bana ang asawa masakay man o maupot masakay pro gadikit. Daga dinikit kag the same thing kag imo na ang iban. Hadlok hadlok antad. Yes, Action Rex. So ginlimit na gid. Nga instead nga pwede ang tatlo karon duwa na lang gid no ang makasakay, wala na siyang mag-back right sa likod ng driver. So, ang sadya Action Rex kay, ang iningiban nga mga tagiyas ng mga tricycle, kunyari, ini mga kag mga four wheels, private, no? Private, pero mapasakay man po zero ka magpapliti man. So, amo na lis karon ng ginpatayan pagit sa aton nga mga traffic enforcers, kag mandar gid ni Mayor nga ipaundang gid na kay kunuhay lang naga-private ang placard pero mapasakay sang pasahero. So mo na karon. Kagang mga four wheels man Action Rex, magsakay tag-apat sila o 5 sa sulod, kunuhay family kag may home quarantine pero iban hindi man no. So mo na nga karon ginstrikto na gid para nga sunod pa kay Mayor Rene Gustelo nga magpati lang gid no. Kag enforce gid ang insakto kay kon may ara nga magpasaway pagadakpon na gid Action Rex. Sige. Para nga mauntat ang ila paglagaw-lagaw kag sige gyapon di pasaway sa aton syudad sa San Carlos. Tama lamang in Action Rex, una sa balita, una sa aksyon, ini si Action Stephen Presquito sa Bacolod, Action Radio. Thank you Action Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City.
Ulay hununtang balita sa siyudad sang La Carlota. Angot sini pito ka mga persona dakop sang kapulisan matapos magtuhan nga nagapanahor. Puwerte panahor pa yan, no? Sa siyudad sang La Carlota mo na ning COVID-19 pero may gapanahor pa. We have action Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. Action first. Yes, Action Rex, ang aton nga pumuluyo diri sa syudad sa La Carlota nagasugod sang enhanced community quarantine sa Tagsanilaya Kapuluyan. Apang ini ang 7 kabilog nga persona gintigayon man ginoperasyonan sang aton kapulisan sa syudad sa La Carlota sa illegal gambling action Rex. Kag ginapamunuan ini ang operasyon ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sa siyudad sa La Carlota nga sa diin upo dinhi ang alert team nagdakop diri ang persona nga ginkilala sa Mandy Pernito Isula. 36 anyos may asawa kag si Alvin Yanko Papalop, 23 anyos, Giovanni Padiona Rio, 29 anyos, Mark Alvin Misula Nacion, 32 anyos, kag si Raymond Flores Tadlan, 34 anyos, kag si Lia Buenapi Diamante. Kamo ini ang tag-iya sang Pulan Action Rex. Kag si Jeff Casas Montoya, 33 anyos, makagisa ini siya ka driver, kaga single ini siya, kaga pumuloyo sang Oriarte subdivision Barangay 3, La Carlota City. In-operation ang illegal gambling action Rex alas 3 sang hapon kahapon. Kag na-recover sa ila posisyon kag control ang isa kalamisa nga ginaampangan nila sang pool, kag ang 3 ka tako, kag 13 ka pamedokon sang ilabla ni nga gina tuslok-tuslok nga pitsas ni nga ginatawag. Kag isa ka discard nga color pula kag blue. Kag ini sila karon ara sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan batok sa ila sang Republic Act PD 16 Uto. Karon nagapawayway sila nga 7 sa sulod sang karsel kag nagaulat sini sang kaso nga ipasaka sa ila. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program Una sa Balita, Una sa Aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Kadtuan tang balita gikan sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz sa siyudad naman sang Sipalay. Ini may kang tanan sa ID nga iya ka Task Force COVID-19 nga ginapanghatag pangbawi ni Mayor Hilda Gina Montilla Lizares tungod ginagamit sang iban sa ila personal nga kaladtuan. Ay kanami mano. Personal nga kaladtuan basi kung may tuyo man to sila kag ti isa man sa mga pamaagi nga ginisyuhan sang ID mo inano pagidabi nga personal nga kaladtuan man basi kung illegal siguro yati pwede gid questionon pero kung part sang ila sining pangabuhi mga kakson do hindi naman na guro insakto pero gid pangbawi ni Mayor Gina Lizares ang among mga ID ko no ay parte manino. Hibaloon tabing report ni Aksyon Nonoy de la Cruz gikan sa siyudad sang Sipalay parte sini mga kaksyon. Aksyonoy? Din siya? Aksyonoy? Dali kita.
padayon subong ang pagpanagtag, no? Kay man schedule ang pagpanagtag sa mga barangay, sa mga food pack, salin sa siyudad sang Sipalay, no? Sa LGO nga patigayon sang CSWD, ha? TM iban nga pamanawag pa diri sa ako, nagapamangkot nga sila kuno wala, no? That's why nga ginapabalo naton amat-amat, no, schedule ang mga barangay. Ulat-ulatan nyo lang kay matapod ginatanan, no. Kay tanan nga mga napanglista dito nga mga pamalay, may aragid, may aragid. So dutay lang sa kritisyo, dutay lang ulat-ulat kay hambal bala na nimo action Rex, no. Tawo lang man na sila, no. Dasig hindi man masiling madali-dali lang gid dayon. Sa pihak nga bahin dire naman sa siyudad sang Sipalay, kundi panagutan na pwede ka angkas ang motor. Pangod ko na pwede maka-motor nga may angkas sa isa lang, kagamit sila sa protection sila sa ngalawas. Ang mask ang importante gid, no? Bangod masatong gipalabot nga problema sa mga taga-bukid o kung nagsusyo dito sa bukid nga may mga emergency sila o may arag importante bala nga dapat sila magdulhog. Wala sila sang ibang na source na sakyan kaya di malabot sa tricycle, kundi motor lang gid, no? Motor lang gid ang ila sini nga pwede sakyan. That's why nga gipasugtan diri sa siyudad sang Sipalay nga maka-motor kag mayara sa angin. Pat nakita sa karon nga iban daw nagabusar, makita ang gisa duha ang angkas, no? That's why nga ginsubliran ni Mayor nga pangdakpon ng tanan-tanan nga makita nga pangkas duha ka bilog kag ang mga nagaangkas o kun ang nagamotor nga wala nagamask pangdakpon, no, kay nagabusar lagi man kung tagaan mo sang ligwa. So para mo diya tawahay di siyudad sa Sipalay sa mga kortyo wala sa mga nagabayular kag siya naman ka aktibo mga pulis diri sa paglibot-libot sa area sa Sipalay para nga mabantayan kag patigayon ang pag-implementar sining enhanced community quarantine diri sa siyudad. Aming report kato madalas sa sining piyon gikan diri sa siyudad sa Sipalay sa gihapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Nonoy de la Cruz, balita gikan sa siyudad sang Sipalay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon tayo rin ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ng kulang ginadugangan nagadugang sang supply man sa kakulangon sa mga vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Vitamin A, vitamin C, B vitamins, calcium, magnesium, potassium, zinc kag iban pa. Magkabulig sa constipation, gintingog nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products, ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center, ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang FDA. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag dira sa Sincere Drugstore, mabakal dira mga ka-aksyon. Tanan nga mga branches ang Sincere Drugstore kag Eden Pharmacy sa Central Market. Parmasya Juarez kag Parmasya Edgar sa Lacson Street. GDN Pharmacy sa Barangay Bata. Mabakal dira ang Evergreen Herbal Capsule. No? Magtumara adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining kasayuran, mag-text or magtawag kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon! Radio!
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud Standard time, launa 16 ang aton oras, 1:16 na mga kaaksyon. Kuangid hang ang aton sining unit, no? Sige, sa mga kaaksyon ta dira, alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapag-goodbye na kita, ang way ta malabutan pa dasunan ta niya, palunisan ta kay buwas Domingo, pagka-Lunes, kita-kits naman kita sa kanginan, no? Standby na sa This Is My Life, sunod sa diniginamang manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton, ako naman ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong, mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.